Patrol magasunod sa diligid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Ikalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate drugs. Sa liwat mayong gabi, kamusta naman mga palangga namon tagpalamati region-wide, mga palangga kita sa nabilin isa ka oras, 9 minutos karon nga adlaw Miyerkules, petsa 9. Miyerkules naman nga edisyon sa inyo siling nga palatunturan sa kanandang liwat naman naton nga maging kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team, aton siling nga mga correspondent. Sa liwat naman nila siling kapagdulong sa pinakaulihi, labas na tipon. Ang mga police report, blatter entry, record of events. Opisyal nga nabalag sa police blatter entry aton sini kapolisan sa Central, Southern kag Northern Negros. Dala na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Ang katimbang ninyo sa sininga palatunturan ng atong sininga Patrol 2 Crosswell Patrol kay na panaganambiyon sa pilakabahin sa Metro Bacolod ato naman liwat kabantayan kag ato naman liwat kahimusuan amat naman nga pagdalom sa kagabihon anano pa nga mga eventualities from where the action is ara si aksyon Idinaboso nga magaresponder pang Miyerkules nga edisyon. Back to back sa aton nga piloto aksyon Papang Nixon Tahom. Ang aton mga pagbantay sang pinaka mga breaking news, flash report, just in report. Ginatutukan na sa aton nga news center. Mga updates sa balita nasyonal, international, COVID-19 update. Russia versus Ukraine update. Ginatutukan ni Action an Defensor. Upda makita sa aton sining nga mga technical partner diri sa Studio A. Master Control sa technical side. Puwersa naman ni Broadcast Engineer Oliver Pason. Backup diri sa aton nga IT expert Action JM by Kim. Dito naman sa transmitter sa Control Tower, Barangay Tarok, Siyudad sang Bago. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer
Edward Balico. Sa kinanda ng inyo silagad ang kurma sa siring nga palatuntunan. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Op din ako sa labilin isa ka oras, 6 ka minutos. Kapag pangalagad, inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Mabunubugnaw ang panahon diri sa Tacbanwa sa Bacolod tungod sining hangin nga mabulub at saganta. Labi na gid ko nakasakay kabla sa salakyan. Abre ang bintana sa imo sining salakyan. Do mabatsagan mo ang kabulubugnaw nga dupoy-dupoy sa hangin. Kung kaysa may best man nga mabatsagan ta ang manipis pagtupa tulot-alithing nga ulan. Natungod sa nagapadayon nga monitoring nga LPA sa aton sining pag-asa. Ekstra lang nga paghalong sa aton nga mga kakso, especialmente sa nagapadayon pa biyahe, labi na gid sa mga malayo-layo nga lugar, halong gid sa inyo pagmaneho sa mga dalanon nga inyo sinimasami magyan. Mo nang pinaka-importante gid sa tanan. Ang importante nga safe and sound ka lang permi sa mga lugar nga sa diin na destino ka. Alin sa lugar nga nagaling ka, pakadto sa lugar nga kadtuan mo, kinanglan nga mangin safe and sound. Kung pwede lang, hindi lang gid kita magpadasig padalagan sa katon nga mga ginamaniyo nga salakyan to avoid sa mga aksidente. Ang importante nga pag-abot mo sa lugar, safe and sound. Kagwala sang may mga emerhensya. Ayos! Sa mga utod naton nga nagamonitor, check kita na yung aton sini nga mga gate sa tagsa kapuluyan, ha? Bintana makonportahan, i-double check antes magtulog, ha? Klase bala naka-unlock bala? Boka delikado na, ha? Basi kung sulubon kag sudlan sang lain ginhawa, ha? Baro naman kamo sa mga kawatan nga bantay luta lang nga daan sa isla. Bantay luta kag bantay sa lakay. Ang aton pulis na nagahimo na sa ila obligasyon kada gabi. Saturation drive, police visibility patrol, even ang mga mapisa naton nga mga tanod sa tagsa ka barangay galibot man na sa ila area of responsibility mo. Labi na gid ang tanod namo sa barangay Pahanokoyo. Ginapabugal ko na sila kay may mga oras na sila nga nagalambiyong sa bilog nga barangay Panokoy. Ang iba nagamotor, ang iba na ti double tire, libot sa mga lugar nga kinakabig nga may mga kaso sang theft cases bla. Para man ang suporta sang kapolisa sa station number 8 sa idalom ni Police Major Jory Puerto. Manang nabiliban man ni Major Puerto ang kaaktibo sang tanod ka barangay Pahanokoy. Galibot na ya oras ang tungang gabi kag oras sang kaagahon, no? So kung man dapat himuon sa aton nga mga kapulisan sa aton nga mga tanod sa iban nga barangay, ang importante da nga mamintinar ta ang katawhayan sa aton nga barangay.
iti ang aton nga mga tanod, although nga way giman sila sweldo, allowance na sa barangay, pero bisan paano mapasalamatan tamang lang effort nila nga nagabulig man mintinar sangtag sa ka mga barangay. Action Radio Philippine Standard Time, las 9:59 na. 1 minuto para bilin antes kita bagaongot sa tak ng alas 10. Sa liwat ginatamyo dira ang mga taga sitio lupa dira sa barangay Kapitan Ramon, Silay City. Kag pasalamat agali kay Inday Aster May Kotamin kay na diskubrihan niya gitaw nabili namon nga mga personal belongings da sang maligo kami da sila daw suba blada. So salamat kay Inday Aster May Kotamin ha. Kaya nakita niya itong amon nga mga personal belongings. Ahay na ginabhan niya gidya. Abot ko nagmalana kay daw sila kadlaw ulan-ulan da sa sitio lupa sa barangay Kapitan Ramon. Basi kung may time ka makapabakulod kay Inday Aster May EPA magid ko para nga pamahawan takasang pagtago mo na sa amon personal belongings nga nagkalabilinda, no? Pagkinatamyaw taman dira si Aurora Kotamin, si Jody Jonora, si Tato Jonora, si Bimboy Marilo, si Jimon, si Henry, tanan pamilya Kotamin. Si Leonardo Alvarez da, si Toto Kulot Oksenya ha. Kagang ila dira SK chairman sang barangay Kapitan Ramon Silay nga si Leonardo o rather si Tonet Alvarez. Monitor gid sa aton dira. So maayong gabi dira sa tanan-tanan nga mga pumuluyo residente sang sitio lupa sa barangay Kapitan Ramon, Silay City. Salamat gid sa inyong pagpamati. I-check ta na mga report na gikan sa to sila nga mga patrol unit reporters. Standby sa report gikan sa to sila mga correspondent ha. Standby sa report ni Action Roger Gutib, Action Lesson Pateño, Action Arlo Ticar. Unaon ta nga to sila nga patrol 2. Ibaloon ta ang sitwasyon sa Bacolod. Observation report ni Action Eden Aboso. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Yari si Action Eden Aboso sa observation report sa patrol. Action Eden, maayong gabi. Good evening, Aksyon Eric, ag sa pananaton nga mga ka-aksyon ba? Mayo lang nagkuhan, tahaw-tahaw ang kalangitan, wala Oo. na naghibi-hibi. Why na? Kay kaginas ang hapon naghibi-hibi, pa siya mo, tulot-alithe bala. Oo. Galing kay nag-untap man, wala man nagdamol, gid ang ulan, pero nabasa man ang duta Dagang palibot ng syudad sang Bacolod. Pero subong niya Action Eric, hindi mo man mahambal nga maulan. Kaya clear skies naman, magtangla ka sa kalangitan. Oo. Kanami man sang bituon. Kag ang palibot, though hindi man paang, bala kahit ikisa, di ba, hambalila, indication sang ulan, Oo. is paang. Wala man nagapaang, kagkabay pa nga, hindi na magulan-ulan, kay kabudlay, kaluoy, bala sapon, sini nga mga kauturan, nga nagapauli, kag nagamotor lang bala. Nan. Kaya imbis tayo yun, ang ila, sinipagpauli, mauntap-untap pa, tungod nga mapahigad, kaya para hindi mabasa sang ulan. Oo. Kaya kung mabasa naman sa ulan, amo naman halinan Action Eric sang ubo, amo naman halinan sa sipon, kag worst is hilanat. Yes. Kag gumaglawig ang hilanat, nga do wala ka pala mayo ka vitamins, Oo. kag kapoy mo lawas, over fatigue, kakis mambal nga i-require na lang ka mag pa-swab test. Kung malagpatan pagid, base magpositive ka pagid, mas dako na gid nga problema. Di pala? correct. That's why tuod ginayang hambal Action Eric nga health is wealth. Yes. Bahala, wala ka kwarta o kung ay kalaw ay maghambal, wala ka kwarta mo. Bahala, jutay lang ang imo kwarta. Basta wala ka lang nga masakit. Yes. Kaya base, kung damo-damo ka man kwarta, kadto lang tanan sa hospital bills, kadto lang tanan sa sa Bulong. bulong nan. Amo na dang mabudlay.
kag halong-halong gid sa aton sini nga mga motorista kay may pila ka dalanon diri sa palibot sa syudad sa Bacolod nga ginapang lungkap kag ginakaayo. Di dapat halong-halong gid hindi kung tuyo untap nanay panghilamos o kung mag-inom sang tubig para mabugtawan ikaw kaon the ice cream kay mambalang ibang hindi na kay kamahal sa ice cream tag 20 pati kumpara mong 20 nga ice cream para mabugtawan ka o kung 20 mil sa hospital kung madisgrasya ikaw. Di dapat halong gid sa tanan nga tinion ka nami na no kay alert level 1 ang syudad sa Bacolod ang generic ka ano na ng new normal nga ginatawag. Yes. Amat-amat na nga nagabalik ang aton sini nga gawi sang una mapatrabaho man ina mapaimportante nga butang kagdala na dira ang leisure time. Kadamo na sa mga bars nga bukas diri sa palibot sa syudad sa Bacolod. Pero do ka awkward lang gyapon kasi syempre pagsulod ka mo sa bar ang iba may saot-saot na pero naga-face mask gyapon. Kaya hindi man pwede kuhaon ng face mask. Didugang ang hapo mo especially kung bira-bira kagida sang saot-saot kaya may face mask ikaw. Pero nami na gyapon nga practice naton kay safe kita gyapon sa COVID-19 nga ginatawag. Kaya hindi man na pwede nga pinagusto ka lang na mo ya. Pagka, mo na hambali lang nga, happy now, subo-subo later. O kung pagkuhan ka, pabaya ka balas ang gawi mo subong, kag magsigi ka pinagusto, hindi man na insakto, no? Kaya may ara dapat sang limitasyon ang tanan nga bagay. Okay lang na magsasadya para makalimtan ang problema, makapahunay-hunay, pero butangan man sang limitasyon. Kaya tanan nga sobra, hindi manami. So dapat, in moderate lang tanan. Kada mo kita, Sinerik, sa nakita man, mula ni Kis ulugtasan bala mo, sa mga gamotor bala, i-highlight, tagit ni kayo ko na mo, kita nasugata nga nagamotor, na tigil nagasalig sila guro, nga gabi na bala, wala man nagdakop. Wala nagasuksok sang helmet. Nga importante ina nga base matumba ka lang dagamay maigong imuulo na hemorrhage kada kung anong sitwasyon kung may helmet kaya at least helmet na nang mabuka bisan tag 5 mil mo lang helmet mo wala kaso basta maprotektahan ang imo sini nga ulo kay kadamo man kita nabatian kag inaction Eric sa aton monitoring mga 1050 bala mga vehicular accidents ang iban self-inflicted pero nagapatawag sila ambulansya kay tungod nga grabe ang hindi man grabe gida may mga pilas tugas ang sang ila sini nga pagka-aksidente kag pagkahibalo mo daya may pilas sa ulo tungod nga natumba wala helmet ang iban ang helmet ginabutang sa siko kita na hindi na sikomet man lang na dapat tawag sila so amo man na sitwasyon wala gid sila action Eric no nga mo na balhambal sa mga nanay usually mabatian kung naghambal nga kung magmotor ikaw ang isa mo katiil ara na kuno sa lulugngan kay te sabi sa nano nga no bisan ikaw pa na nakabunggo bisan ikaw pa lang ginbungguan kung motor imo dala ikaw ang kaluluoy especially kontra mo 4 wheels kaya ti madunot kaya mo dali-dali ka madunot ti amo na dapat ang halalungan kag dumakita mo di sa syudad sa Bacolod majority nagamotor especially nga nagsaka ang gasolina. Action Eric, kung mayroong ibang spare nga motor sa ilang balay, bahala init, amo na lang ginagamit pakadto sa trabaho, amo na lang ginagamit halin sa trabaho, papuli sa ilang balay. Kaya may iban nga mga motor, 200, 300, full tank na. Ang 200, 300 sa salakyan, duha lang ka bars, pila lang ka kilometrong malaktan, huy-huy naman ang baga mo, kaya mapagwa ka naman sang kwarta, ino gasolina. Pero di dapat, let us remember nga isa lang kabuhi tayo hindi ta kuring no nga siya mga sini nga kabuhi dapat panumdumon tagid nga life is precious kagin pahulam lang ni satot sa Ginoo that's why dapat gid naton nga halungan so far actually Eric diri sa palibot sa syudad sa Bacolod ara naman gyapon ang aton sini nga mga street cleaners nga naga-umpisa na sa ila sini nga pagtrabaho kag subong man ang mga tricycle drivers amat-amat naman pauli ang iban. Kaya may jeepney naman subong mo. Bisa nagapulaw naman ang mga pasahero nga salakyan kag drivers para makabawi-bawi man sila sini nga boundary kag may pauli man sila balay. Kaya hindi naman stricto subong sa oras ang pulian ang aton sini nga mga kapulisan. Importante safe lang nga makaabot sa tagsa ninyo ka mga pulian. Ang ginaano lang di Eric makita ta lang di nagabiyahe pag hindi porsigido gina magbiyahe
Yan yung mga taxi drivers, do halos 24 hours na sila. Nag-standby lang sa isa ka lugar, makatulog-tulog, okay na. Kung may magpanuktok dira nga pasahero, Oo. isulong gid bisan diin kay para makabawi man sila sini nga income nga kumbaga sa Tagalog pa matumal ang biyahe subong syonere kay si sinuman ang magsigi-sige kasakay dira taxi kung kaya lang man mag-jeep. Sa jeep pwede lang pulo makalambot ka na sa destinasyon mo. Ang taxi Oo. pag tungko mo ba lang 40 na sa kabudlay gid sa amo nga sitwasyon. Kag kita tanan nagaupod sa pagpangumuyo nga matapos ng giyera man sa diri sa may pungsod Ukraine kag Russia kay makita na naton actioneric ang epekto especially sa sining huring-huring pa lang actually nga masaka naman masunod nga semana ang presyo sang gasolina kag presyo sang diesel which is pan commodities man kung baga diri sa aton kasi ang mga salakyan subong mga private cars subong hindi na ya luxury mo kundi necessity na Gani. kinahanglan na sang tawo especially sa may mga kaangay sa aton nga mga trabaho nga kagahon pa lang niya nagalumpat makita halin sa aton balay kag kung late night amo man ang ipatawag naton ipatawag ta sa mga balita kag magbalik para makakadto sa balita ti kisa ka budlay na kung mag-jeep ka kung mag-taxi na hindi ako may ara ikaw sang salakyan galing do medyo nagmahal-mahal na gid subong di ka plano ko gani nga ibaligya ko na lang ang akong salakyan kay mabakal na lang ko kabayo pwede magoro Bakal ka kabayo, pamana mo ng kalisa. Oo, ngay kung day off ko, mabiyahe na lang ko. Oo. Do alaman. Ang English mga Don Salvador. Oo, galing, diwala guro ang kabayo, saka sa Don Salvador. Entre sikat, driver, yan diri pa lang patag pa lang din sa syudad sa Bacolod, ginadiwal na sang kisa sa init man bala hindi man na mayo sa ikaayong lawas tistingan ta niyan tanong ta kung base sa dalom action radio damo na magpark nga kabayo matrending gid kita tanan no pero base may barato ang kabayo ang balon pa ka base may buy one take one bla no Sino? kay do ka mahal yun sa gasolina base may buy one take one nga kabayo akon isa imong isa Sa sino mo biligyan kabayo? kasadya guro no ginalawig ang kabayo sa dalom pero sige lang matapos ganyan tanan action ere kabay pa kay ginapadayon man ang pagpangamuyo naton para sa world peace kag matapos na ning COVID-19 action Eric di ba la? Yes, action Yes. Eden, no? Yes sa aton sa mga action halong-halong lang gid kamo especially sa mga nagapauli man sini nga oras likawan ang maglakat-lakat sa madulong nga area kung ikaw lang kay kabalo ka naman kadamo sa mga nagarintoy ang ulo subong may ara sa nagkalain-lain nga problema may mga nagarimedyo general kung makabitbit o sila gani karon sa kung ano man tuslok sa imo sini nga lawas kay desperado na gid bala nga makakwarta tapos kagid likawan gina pero may ara makita nga mga kapulisan diri sa palibot sa syudad sa Bacolod nga nagapatigayon sa police visibility patrol. Yes. Observation report halin sa patrol action ida na bo sa mga action min ka man sa Pinas labuton ka sang amon balita kag serbisyo sama-sama tayo Pilipino una sa balita una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat gid aksyon Eden Aboso. There you have it. Unang report sa Patrol 2, sitwasyon sa Metro Bacolod. Balikan na lang karon si aksyon Eden Aboso sa final report niya sa balik niya sa pagpanglagad sa final stretch sa inyo sini palatuntunan. Ginatamyaw ta na happy listening kag maayo lang ang pamamati sa kay Nina Litoy. Pa-check attendance lang si Janie Sulgon and family kay classmate ko dira Romel Pagsubiron may gabi lang. Ebony Butcher sang Germany always kinatamya yung pamilya dira sa Banwa sa Morsha kag amaman kay John Bernasul o sa kay Manong John Bernasul and family so kikit sang Action Night Patrol amaman si Homa Lumina si Milili Oligo, time niya lang si Ma'am Vanessa Star. Mayo, happy listening kay Doc Mat Mayo, Jinky Jalakdo, Noel Amar, kag Alex Montes.
kay Ridel Psycho III dira sa may banwasang Don Salvador Benedicto. Thank you so much sa imo nga pag-upod kada gabi diri sa inyo palatuntunan. Happy rin nila kay Ridel Psycho III dira sa may banwasang Don Salvador Benedicto. Happy birthday gali kay Ma'am Vanessa Mayo ha. Good morning dira si mo ma'am, kag happy birthday, more life, good health always. Kay Madam Oyen Colmenares, tamyata lang si former Congressman Bayan Muna Representative Nery Colmenares, Aton Ilonggo. Sir, good PM, may buyer ko Ma'am Eden sa lakyan mo. Siling ni Toms Isparar. Sakto na sang una sa kanto ni Kabayo man hasta sa Kabangkalan. Siling ni Janilo Sansino ay tuod no, porte na gid ang kamahal lagi sang kuan sa gasolina. Norman nilado may gabigid kay Gluchua. Si Mayor Doc Irene Montilla kag sa team Bamos sa Banwa sa Isabela, natamya kamo ni Jeffrey Rodriguez. Jonalyn Nilial Di Crepito mayang kabigid. New Jersey ara si Shane Anthony. Josepina Locsin Hirato, tamay lang yung siling BFF Lisa Flores Perlado. Happy birthday para buwas. Dina kay Josepina Locsin Hinirato. Kay Maninoy Maeng, kay Maninay Chari Salvacion, mayang gabigid. Sa kay Sernato Escoltero sa Barangay Sumag, empleyado sang SSS, kabangkalan naga-monitor gid sa ato sini nga pagpangalagad. Salamat gid ha. Mr. and Mrs. Pablito Benedicto and family, happy listening. Sa kay Cherry kag Nonoy Duario and kids, dira sa Barangay Maaw, may lang pamamati. Kay Sally Aukid Di Susa sa Sam Village, may lang nga pagpaurokoro. Iban karanaman, i-check tara mga report na gikan sa ato sa mga correspondent. Unahon ta report ni Aksyon Roger Guntib na tipon nga mga aksyon balita. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Yari si Aksyon Roger Guntib, line number 2 sa report. Jeremy Gabi, please come in. Yung sa action Eric, may gabi sa mga action maulanon sa Action Eric ang panahon dari sa may norte sa probinsya sa siyudad sa Sagay, Subong na Kabasi. Kita naman sa sperte ulan kag basa gid ang duta aw ko ng karsada so Eric gani magalong gid sa mga nagabiyahe labi na gid ang mga nakamotor kaya daw ka delikado gid Action Eric. Delikado na sa mga biyahe kang kaulan-ulan pa nga daan, no? Mo gani, okay lang niya kung gaulan-ulan po na ka sa mga rakas panimalay mo. O, ara ka na iya sa, ara ka sa lodging house, na maayon niya. So, kung mga... Kamusta ang Chimpos, Kadis? May gaulan, Jer? Ha? Ang Kadis, may gaulan, Sagay? Gaulan ka hindi. Subong? Kadis gaulan man. Subong? Oo, subong gid. Time. Gaul. No, Basko gagaling kasi sumag galing pa kaina. Oo. Kasi basa ang karsada eh. Okay. Mabulbudlay sa nagasinggol motorcycle ba. Daw mabudlayan kung binagin kung nagadasig pa padalagan ba. Ano yung delikado pagid no? Sa mga balita, Action Eric, sa ato sila nga pag-dulo sa mga balita, dito sa siyudad sa Sagay, may ginakop apat na ng mga persona, bangod iniya sa illegal gambling. Kag ini sila pinandakop mga alas 2:45 takna sining hapon ang operation nga ginpatigayon sa mga kadapo sa kapulisan sa bahin sa Barangay Andres Bonifacio, ano nga lugar gini,
Sanupi, sa Barangay Andres Bonifacio. Bigi pa dakop dili sa day Marilo Paki, 74 anyos, si Efren dalilagay daw ka namin isang agi, nagsulat pala. Si Efren Kunaap, 67 anyos, si edad. Si Montinho, Ungkol Monteruyo, 45 anyos, kag ang isang ay kapat din si Pedro Jeronimo, 64 anyos. Suno sa paayag sa kapulisan based sa blotter entry nga ini sila gin-operate sa among nga lugar bangod nga ini nagapatikayon sang paghampang sa baraha. What ning hampang ning Hongkiang, Ano humpiang man? Basi po Oy ko ka malos ni dili magita taor pero humpiang pero basi sa payag diri sa blatter entry nga nakuha ang isa ka set sang playing card. Oo. Playing card kadang gitman nga balor 51 pesos. Nga nakuha sa ila sila nga posisyon sa control kaya gini sila karon litinado sa bahin sang Sagay City PNP custodial facility kaya subject ini pagkapasakaan sa kaso posible buwas mafailan sila kaso action direct ka. Problema Sa naman. final sa Cadiz naman may gindakop nga duwa ka mga wanted person sa separado naman nga pagpatigayon sa mga katapos ang kapulisan kaya ang isa dire may kaso ini direct nga serious physical injuries pero ang isa naman may kaso nga tuka. Sinigit lamang adlaw mga alas 9:30 takla sa may Purok Santo Niño sa Barangay Daga sa siyudad ng Cadiz. Inakop ini si Raymond Soledad y Malunes, 45 anyos de edad. May asawa kag residente sa among lugar. Pero sa report nga sa pagpamuno mismo ni Police Lieutenant Colonel Julian Dispe, puman ang police assigned sa mga police assigned sa warrant sa Buena Section. Nag-serve sa isa ka warrant of arrest sa may criminal case number 18-495-C kag ang kaso hindi gali serious physically disguised. Physical injuries nga ginisyo sang RTC ang konsang MTCC sa siyudad ng Cadiz na sa din siya ang sainan ni Honorable Judge Vindolin Himalaya 5,000 ka pesos ang iya nga piyansa para sa iya temporaryo nga kailuwayan aksyoner sa ginisya karon litinado sa bahin sang Cadiz City PNP. Ang isa pa gin kakaso nga sa rin gin-operate man sa katapos ng kapulisan mga alas 3 pasado takna sinigid lamang nga hapon gindakop ini si Nori Lagdamat Nori Lagdamat 35 anyos sa edad. Wala siyang asawa kag residente sang Villa Cristina Barangay Zone 1. Ang report na payag again serve sa iyang warrant of arrest nga may criminal case number 20-7344-C. Violation sa Section 5 sa Republic Act 9165 naging issue Honorable Judge Vindolin Himalaya sa RTC Direction sa Cadiz sa Pebrero 23, 2022. Kag ang violation sa Republic Act 9165 ang drugs of Section 5 pagbaligya sa illegal nga druga. Ini sa karon ang yara naman sa kustodiya sa Cadiz City Facility no and then ang iya sila nga aso. Maskong na ginangulan. Sige, patapusan na basi madala ka karon. Take off
Kambiyan tayo, ayaw pa ba kasi total big po ito na kasi at sa bambo, si Kap Magaling at si Kim kahit gunon yung nagpamati karon kampi. Report! Sunod sang Oh. Sama tayo, Pilipino. Una, sa balita o sa aksyon. Sa aksyon, Roger Gute de report. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kin sa nagahimumukto. Signal ni aksyon na Roger Gutim. Munang ipikto guro sang sige ulan to skatis, oh. Ito naganipis man ang report ni aksyon Roger Gutim sa katalispuspusan sa sininga balita. Alin sa report ni aksyon na Roger Gutim ti sa iluhan tang report ni aksyon na Nelson Pateño. By the way, happy listening dira kay RB Loveras sa kay Rowena Castillo de la Cruz sa kay Sir Roberto Pineda Jr. Nagapaurok-urok siya wa. Kaginatamyaw taman dira si Kagawad Peter Maymay Noble. Kay Nanay Tessie Noble dira may gabigid kag sa mga Noble family dira sa barangay Panokoy sa SP Village. Nabinagid kay barangay kapitan na Bibing Noble, no? Kay Narisa Ruiz Ilare sa kay Toto Ases ara siya sa area sang Pangasinan. Nagalantaw man sa ato sining pagpangalaga. Advance happy birthday gali para boss kanlaw kay Mr. Pablito Benedicto. Was birthday ya. More life, good health. Huwag kita da. Alis sa report ni Aksyon Roger Gutim sa Lawanta ang first district. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Yari sa Aksyon na Sol Pateño, line number 3 sa report. Son, may gabi. Yes, aksyon na Erika, may gabi man kag sa atong sininga mga kaaksyon, may gabi gid sa inyo tanan. Mayo kamuguro da kay may bulan pa kamboda kami daw bituon, di na gid niya magpakita ni. Hindi ka magsiling kung ulan pa sa mo. Ati kay na pa man tong inulan titi subong nga may galom na lang eh. Ati ulat-ulat lang di sa nunis ang tupa. Ang ulan. Ang ulan. Kaya Roger, ito ka waswas na itong ulan si daw? Oo, naka-monitor ko la daw dugad dalaga. Dugad laga naman ang signal. Kaya ginalagas ka ulan man mo. Doon na kulbaan na matunugan. Gani. Ito madunan pa sa. Oo, pila na nakadlaw aksyon ni Rek mo ang ulan di sa amon nga mga area. Ang mga mama na di? Daw, oo, hindi na gadya mapunggan ni Guro. Ti amon ni Guro ang lakas ang LPA lang. Ti daw sa amon di permi ka pa ang ulan. Oo. Ti okay man na. Basta hindi na magbaha kag alukay bla kag mga bato kay delikado sa mga motoristap. Kusang ligad nga adlaw, isa ka maestra, apaw, San Carlos, pulis ka na traba, natumba ang motor, na ano dang iyang laptop, ati ulagid nakita luya man ni ma'am, ang iya laptop, na dula niya kay naman may araman na aksidente, self-intake man. Nag-slide man kay sige ang ulan sa amon kag ang mga bato lang nagmayar itong adalan delikado na iya kung motor mo mas labangan sa slide? Laban ka na sa slide kay gamay lang na tuod ng bato na pero ang gumada ang kamotor gamay man lang na mo. Correct. Kaya mo na bilang inay lang sa atong mga pista nga mag-agis dalan. Labi na gid kay wala iya mga suga nga amon di dalan. Mayo lang ko sa trapez mayara pero sa mga outside na yan sa poblasyon at wala na ganyan suga pakadto kaya kung sa pakadto puso ka San Carlos at wala na ginaya suga action na Eric. Delikado, sige, no? mo gani. Mo nang
dapat projikon sa mga barangay bla Barangay? na magbutang postes dalan. Hindi ko kanji ay karo ka banwa na guru ya karo ka banwa na buta poste barangay hindi man ya guru ya obra ya. Ha? Barangay magutang postis dalan. Sa ilang area kay kon sa poblasyon niya ti okay gidya Ti sa barangay igadalam na nila ang ila barangay ay may na ko na permis igadalan man. Mo man gani man ti kay sulod-sulod di banyo barangay mo. Oh. Na ti lapon pa kung kung may mga lugar man lang bla kung narakam lang sa igadalan bla balay mo arada butangin na lang suga sa gwa. Mas mayo man. Oo. At yung nanabla para kabulig kada ano kaya labi nagid ko ng dalan mo bla daw ano man bla daw abortion road. Oo. Dahil lubak-lubak man. Ha? Lubak-lubak man. Lalambot ang mga lubi nga aras to nga dalan paklang ka lubi aras dalan na may ara pagid lubluhob yang pero may ara pagid yang taytay bla ang tinabuhan ka taytay. Oh, to na. Kung di ka muyayaw madayaw ka kay ang imo nga salakyan ka lupad ya kun hindi blaya ano ba hindi plain ang tinabuan blahaw. Oo. Ang imusak nagaka mo nagakataktak. Sakto. Demo na experience ko gabi. Ang akong pagpauli ko ang siya kong aspect beo kakas mo. Wala na sa ugot kung siyak mo na. Kakas ang isa ay katwerka. Ambala na si Madam Josie, isla na sa bagong siyak di mo slakyan na. Oo, gani man. Kasi late ang balsa mekaniko gina okay pa man isa wala pa man nagpuswag. Bueno. Wala pa ko na puswag at man tiniran tanay na wala pa man gili na puswag. Wala to mo ba na magpuswag ro magkalabili na karon ng tinais na karon kang batikulo sila ko yaw ka budget sa dalan. Mo gani pudyuton mo na sa dalan la din na perkas. Wasir tema lampusan ka pa ni Madam Josie sa obra mo na nga. Nagambal kita mga mekaniko nga daw mapuswag na to kayo ba yan kuhanin mo ya? Disponian pa bla okay pan man mo. Budline. Sa dang kasi pila na sobra na libo. Budline yan pero disponiring ya bakli na bago na. Sige lang kumag charge kay Madam Josie. Kaya na ato na lunat. Kaya na ni Madam Josie. Sige. Aring balita aksyon na Eric ginapagawa na kayo na matapos ang reglementary period ining tatlo ka mga suspetsado nga nadakpan sa akto sa aton sining mga kapulisan sa itong tinalikdan nga adlaw sa pagbayular sa 1602 kon illegal nga pampang mismo sa may barangay Patunan ining tatlo ka mga suspetsado ka ina nga ginpagawa mo sanday Alan Juliesa Junior 25 anyos Vicente Apurado kaga subong man si Edgar Aguhar 49 anyos sa munisilang ginpagawa na matapos ang reglementary period kay nang adlaw. Kagari pagido ang isa ka balita action Eric ginatutukan karon sa Provincial Health Office ang tatlo ka mga lugar dirigid sa amon gid ining Banwa San Calatrava Tubuso kaga San Carlos matapos nga wala yan nakalabot sang 50% sa vaccination status nubo ting iba niya mga banwa ka syudad diri sa probinsya sobra na 50 ang mo niyang ang Calatrava 42% pa lang. Ang Tubo 42%? 42%. Ang Tuboso 41%. Uy. Ang San Carlos 48%. Buka gamay. Tapos intrata na lang ni Manaplao 49%. Amo ni tatlo ka isa ka syudad kag tatlo ka banwa nagapabilin nga below 50% sa target actionary sa probinsya. Ate mo na subong nga ang Provincial Health Office nagatutok gid sa sininga mga lugar kag tigin na tinguhan naton nga makuhaan sa nga reaksyon ang alkalde dire si Mayor Marilenera kon
anong ila sini nga pagahimon para makalapaw gid man sa nga 50%. Subong hindi na 50% ang ginatingwahan nga malabot, dapat 80% na kay mate ara na kuno kita sa period nga focus on eliminating COVID-19. Yes. So paano mo na ma-eliminate karon kung 40% pa lang gali wala pa kabot sa 50%. Gani, Eh, dapat subong 80% ang ginapangayo sang DOH para nga magbutang kita sa new normal ba, level 1. Oo. Ti kung magamon, ti ang balimiyor, ariwa, pamatihan ta sa bla, kay para nga kung, kay man ti gara pangalot sa iya nga ulo. Kay din kuno sa makwa budget, kay may nagapropose nga ti mga tagda mayor bugas. Ti silinga ti din ta makwa. Ang anuman ang MPDO kag ang counting kang cashier ga pangalot sila ulo sila ma-meeting kami anay kundi kami makuha budget sila. why na budget ang banwao? Why na budget? Nga din kadtong budget taw. Ha? Ano kadto? May budget man guro kapag itawon pa nila kundi Ay, ati nga why na budget ang banwa kakalatraba? may budget guro galing kanina blang pero kung sa gidya, wala na gidya wala na gid sila ikuan kundi tas lang ako para wala ay sa mga reward bala incentive nga yatag sa mga nagapabakuna kung tani Ay, bla. bugas lang ng baklo nila eh. Oo, muna gani. Di siling sang sang MPDO ka accountant gapon sila mayor dili lang meeting lang kami anay sa Sa? sa local finance committee kay pagitaan ta kung din ta kapwa budget. Okay. Oo. Ti talapon ta na kung may nakita na sila nga budget kay man ti morning target mo pataason ang vaccination rate dire sa may banwas ang Calatrava particularmente. Si Mayor Marilyn Ira. There are some factors that contributed to the low rate of vaccination rates sa Calatrava. One is there are religious sectors who don't allow their members to be vaccinated. That's one. And then the IPs also is not considering their members to be vaccinated. So, there are also people who really believe in fake news, so that is why my advocacy is you have to believe in the authorities, do not believe in LCs. No, so for now, I am tasking the barangay officials, especially the Kagawad, because they have their area of responsibilities na secure. They have to scout, they have to help the image of personnel using their VSWs to stop for vaccinees in the respective area of responsibilities. And then, i-gather din sa ilang barangay para makapunahan kay si Dr. Mark Pesagaw, which is always dali ka na uton si Action Nelson. Do ulihi ang Calatrava ang mga barangay nila do katrasado. No, sa tanay permiro pa na tanay bira-birahan na ni Mayor kakampanya na di ko ba nagmuno ang mga government agencies concerned why siya nagiyo kag why siya nagpamulong-pulo Action Nelson. Yes, Action Eric, mo na gani gapaninguha man pali ginadala na sa pirtahan. Sa vaccination, hindi din mapabakuna. Kung ako na maglantaw bala Action Nelson na ang isa sa mga lapses ni Mayor, dabi mo na no, ang iyang dissemination information. Nga hindi nga napaintindihan kay bala ang tao, bala nga akin ang lanong yung magpabakuna. Kay para nga sa information dissemination, no, ari pagido dito na balan nga may ara pagidya gali tatlo ka mga barangay nga may mga barangay official wala pagidya utro mo na mga barangay official man nga pangbunggoon sila tatlo na nga way na pabakuna dapat sila mga imundilinos ang barangay. Tatlo sa mga barangay may mga official nga wala nakabakuna dugangan pagid sang mga ginaimbestigahan subong sang
health center sa Calatrava nga nagaproduce sang piki nga vaccination card. Nara pagid natin nakanamo sa problema nga tubangon ni Mayor da kag ng mga barangay official nga way na pabakuna mo na namin pasakaan kaso ka local DILG ka Banwa ka Calatrava. Oo, magani na. Sila gid ate among Mayor. Di paano ka mo ka-convince sa inyo mga constituents kung kamo mismo hindi makapabakuna? Gusto, correct na si Mayor. Pero tayo on the other hand, dyan, karong na nagpulok si Mayor. Sa una pa na tayo, kung nagpulok-pulok na si Mayor. Kung di na nakuha ng problema na solusyonan. Kita mo, mga nagalagaw nga vaccination, nga peke. Di dapat, ang mga pulis na to, mag-iyo sa Calatrava, Ito yung pangita na nila. Oo, okay. Amo na sila dapat takbo yung kakasuhan man. Para imoon sampol bla ko, no? Sakto na. Sampulan gid kay unabis ka daan, falsification of public documents, tapos ang iban nga kabalo nga pwede mo lang gali magamit piki, magpapiki na lang po. Hindi na pwede. Kaya ang gamit na piki na, madakpan ka na, may kaso ka man, Nga mo gani man. Sige, tawon ko na nung mga action na ni Mayor Dugang na makonbinsir yung mga barangay na nga magpabakuna kay kiti mga 48% mas lagli. Hindi target sila by end of the March base ko makaingagaw sila kay ma-full swing sila. Kaya meron sila 5 days na series of vaccination gid sunod-sunod hasta Domingo nga adlaw kuno para ma-meet gid ang target nila action na erect. Sige, bantayan tani kung anong mga resulta. Sila sini ongoing vaccination diri sa may Banwasang Calatrava. Report gikan sa Banwasang Calatrava ka-aksyon nyo, Nelson Patinyor Gasiling. Mga ka-aksyon din ka man bahin sa Pinas. Labutong ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Atrasado yung kampanya dira sa LGU sa Banwa sa Calatrava in terms sa COVID-19. Magmuya 48% pa lang sa ilaya nga populasyon niya. Ang nabakunahan pa lang. Way gani katunga. Ote, dugangan man sa mga pasaway man nga mga barangay official nga may ibang lider nga barangay kapitan sa Banwa sa Calatrava nga wala mangliiyan ng pabakuna. Di paano mamingganyo ang imo constituent kung ikaw nga kapitan, ikaw nga magkagawad, way mo nagpabakuna. O dugangan pag sa mga information kung may nagalagaw man da nga peke nga vaccination card nan. Tinatanan problema gina ni Mayor da sa aton nga hepe sa Banwa sa Calatrava. Ikabay pa by end of March kag katapusan nga bulan sa Marso makasolo-sobra na 50% ang Banwa sa Calatrava. Nagabidira kay Connie Laparana. Salamat kita sa Nelson Patenyo, Nagabidira kay Mr. and Mrs. Donald Cagleya Kabasag sa kay Mariolin Deresa Pilokiro. Mayong gabigid. Kay Toto Alex Montesa. Kay Ronald Bisira. Dara sa may San Agustin Romblon. Kay May Bukas pa. Wow. May Bukas pa. Porok Progreso Sumaga. Misa Mrs. Fred niya da mayang gabigid. Kay Kent Lowell Pabalan. Stella May Hersa Baino. Janice Ang Nick Pahilanggaw. Sanggi Maras. Kay Utay Benedicto, happy birthday ko no. Alin na kay Vanessa Mayo sa Minnesota, USA. Kay Alexis Torrida, mga kasimanway sa Valladolid, pamilya Torrida ka sa Paranaque, kinatamihan ng toto Alexis Wing Torres ang UK, no? Sa kay Lubic, Kagrobi de la Luna sa Barangay 30, ara naman sila kapaurok-urok. Kay kumpare ko, kay Mama Betilaw, kalita sa Pinalbagan, Mama yung kabidira sa imo, kay Manang Bekilaw, kay Kumarita Jan Silao, kumparing Nelbert Adlan, bao naka-off na mga bigabi sa shot ni kumparing Nelbert Adlan ba? Sa GNG.
Doon na aman sa isang lugar. Ay, kung paring Jekyll Jude, kay Nene Laudra, may gabigid ha. Ihado Aljan. Kay Alkim Jude. Mga pamposter sa Michelle sa Binalbagan na security guard, empleyado sa Bisco Binalbagan, labi naging si Miss Nora Di Babildo kag si Mr. Leve Frias. Maninay sensya mofda, may kakaloy bibidor dara sa Rosario Heights, may kabigid. Kay Toto Chong sa Apollo Restaurant, sa kay Bambam, sa kay Bimbim, sa kay Ching, Mr. and Mrs. Roger Montalvo and family, kay Mr. and Mrs. Jerry Honteveros and family. May gabi dira sa kay Bobby Labrador. Wow, nagaporok-urok pa si Bobby Labrador. Siya action Eric, porok-urok lang di ah. Mayo na sakyan action din damo karabaw sinigaran sinay pero agwanta sa biyahe. Ay, perti. Bagay. Importante nga may sakyan. Sa iloto sa report ni Aksyon Arlo Ticar. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Yari sa number 3 si Aksyon Arlo Ticar sa report. Aksyon Arlo, may gabi, please kamin. Aksyon Eric, mga takna alas 2 sa 11 sing hapon, isa ka persona ang ginkilala sa Kairani Duay I Hayones, 50 anyos ang edad, isa ka soltero, kag pumulyo sang reclamation barangay Gahit, Banwa sang Ibi Magalona nga kung sa din inisya Aksyon Eric ang nagsurrender sang nagsurrender sa mga kapulisan sang Ibi Magalona sang isa ka 38 kalibre nga revolver kag wala ini sang serial number. May ara ini nga duha ka mga bala nga wala pa makalupok. Ang nasambit nga armas Aksyon Eric ang ginsurrender ini sang nasambit nga persona bilang pagsuporta kag pagkooperar sa kampanya sa mga kapulisan sa ila sini ginatawag nga armas baylo bugas nga sa karon maid-id nga ginakampanya sang mga kapulisan batok sa sining mga lost firearms. Ang nasambit nga armas Aksyon Eric ang yara sa karon sa custody sang IBI Magalona Philippine National Police kag padayon ini nga ginakampanya sa mga kapulisan agud nga ang mga pumuluyo maalerto may angot sa sining kampanya sa mga kapulisan karon nga armas baylo bugas. Report nagikan sa Banwa sang IBI Magalona. This is Aksyon Arlotica reporting. Mga ka-aksyon, diin ka man sa Pinas, laboton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon, radyo. Salamat kid Aksyon Arlo Ticar gikan sa 3rd District. May gabi nila kay Eduardo Armamento niya, pwede ka bakal ka karabaho. Sa kay Dondi Blanca, dala kalantaw siya sa syudad sa Talisay. Salamat kid kay Dondi Blanca. Magabalik ang inyo silinga palatuturan, dugangan ta ang atong silinga mga aksyon na balita. Balik ang report, final report na aksyon din na Boso. Pagkatapos lang sa atong importante nga mga pahibalo. Mga kaaksyon, tandaan
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Day Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Lamon sa pagpili ng kandidato, pangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Action Dorel Cabato. Sa din ka mangabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka.
Account Tuni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account Tuni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Tuni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account Tuni. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basiwala nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous range ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone!
friend ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban na bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya isang solusyon. Kapin pa sa kinalanon sa among mga pamilya. Tanan kami dialos, pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, ibang damo na dulanog, dramo, diri sa Action si manager, suportado dito tama sa amon. Kay wala kami na pabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangay
ang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Nalamon sa pagpili ng kandidato, pangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada issue. Ikaduha, kibalua ang mga issue o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, issue kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa ato balaga this time balikata ato sa patrol to balikata sa Action Aid na boso sa ato sa nga final stretch kag sa nga final report natipon nga mga aksyon balita. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action! Night Patrol! Field Report! Yari si Action Aid na boso sa balika report. Action Aid din, Piska Mac. Action Eric naglambot sa 374,000 pesos ka balor sa ginasuspetson Cebu. Arako naman sa isa ka persona sa bypass operation nga ipatigan sa police station number 8. Sinigid lamang nga gabi nadagpan ang ginkilala kay Jordan Natalio kag residente sa nasamdet nga lugar. Nakuha kay Natalio ang 55 gramo sa ginasuspetson Cebu. Si Natalio ang preso karon sa custodial facility sa police station number 8. Balitalin sa patrol ang ka-action ni Action Ida na boso. Mga ka-action din naman sa Pinas. Naputon ka sa amon balita kag servisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita na sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radyo. Good night, ka. Salamat kita sa na boso. There you have it. Tagabugusa ka pagpangalakad sa Action Night Patrol. Miyerkules, edisyon pagkatako pinitiporaryo. Balik naman ini buwas Huwebes. Ato sila nga mga patrol unit reporters in action. Nga nagpangalakad karon nga gabi. Action Arlo Ticar, Nelson Pateño, Roger Gutib. Action
Eddie Raboso, back-to-back sa ito kapiloto, action papang Nixon Tahob. News Center, action at defensor, technical partner Studio A, broadcast engineer Oliver Pason, backup security guard Tunog Banwa, back-to-back kay security guard Campaner, with IT expert action JM Baikin. Transmitter control tower sa Barangay Talong Syudad Sagbago, broadcast engineer Edward Balico. Sa ngalan sa mga station manager, action na Magbanwa, production chief news director Rex Cantong, ang inyulagat ang Korman Action at Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, siling adios amigos, hasta la vista. Ayan magkalipat, natis magtulog, magpangamuyo, sayo pa pangamuyo. Dala kami, dala ako, dala ang Bilog Kwerpo sa Action Radio, Bacolod. God bless the Philippines. Mga kaaksyon sa ating kababayan sa Pilipinas, labuton ka sa among balita ka serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. Una sa palito na sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night, bye-bye, good night. Aksyon Radio! Pagbibili ng gamot, alagang